Sa number 6, teenager na lumos sa irigasyon sa Kabankalan. Las 3 ang hapon sa Sabado matapos ang ilang obra sa kampo, nagsugod inom-inom ang 5 ka magpakaisa sa Lower Balikawkaw, Barangay Urong sa Kabankalan City. Launa sang kaagahon sang Domingo, naghinagaray sila nga maligo sa kanal para sa irigasyon nga iya sang National Irrigation Administration. Malapit sa lugar kundi nag-inom-inom ang grupo. Hinali nga naglumpat sa irigasyon ang 19 anyos nga lalaki kag wala na ini makabutwa. Ginsiling ni Police Lieutenant Noli Gudaka, ang Deputy Chief ng Kabankalan PNP, nga mga alas 7 na sang aga sadtong Domingo sang makita ng lawas ang biktima. Mga 500 tubtub 600 metros ang kalayoon halin sa ilagin paliguan. Suno kay Gudaka, masulog ang bulyada sa tubig sa irigasyon bangod man sa pagtupa sang ulan sa nabukid nga area. Wala naman sa manakita nga foul play ang kapulisan kag kumbinsido ng pamilya nga pagkalumos ang gintunaan sa kamatayon sa biktima. Wala na sa autopsy, postmortem ng sumanta. Oo. Ay ang ginikana sa mga pamilya nagapati naman nga wala sang irregularities sa insidente nga Convinced naman sila, sir, nga no foul play. Oo, no foul play naman sila nakita. Wala sila foul play nga nakita.